Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kasagpon sa taon matahong sa bilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Nakita ko sa nawong ni Peter ang kabalaka. Nakita mo ba, Hilda? Sigurado nga may nabungguan ako nga tigulang nga babae. Nga nagasuksok sa bayo nga itom. Hinali lang siya nga nagtabok. Nabatsagan ko ginabagkaigo niya sa atubang sasalakyan. Kag wala ako na mata-mata lang. Nakita ko gigang nabatsagan. Gusto si Peter. May nakita man ako nga babae nga nakaitom. Nga hinali lang nga nagtabok. Kanabatsagan ko man ang pag-igo niya sa salakyan. Ako makatilingala. Nga wala na siya makita ni Peter. Kagsubong, ari siya nagatindog sa kilid sang bintana ko. Ganatabunan sang manto ang nawong niya. Apang makita kong makahaladlok niya ngayong. Hilda, ga? Na ano ka? Nga naurungan ka dira? May nakita ka bala siling ko? Oo, wala. Wala ako sa nakita. Dali na, namata-mata ka lang. Pasensya ka na, ha? Naggamang pensar mo tungod sa akon. Basi. Karon, nakaibalo na ako. Sigurado ako. Hindi stress o kung ano pa dirang ginabatsyag ko. May nagkakatabugid nga hindi amos sa akon. Hindi lang sa akon. Tungod hindi kay ako lang ang makakita sa tigulang nga babae. Nakita man siya ni Peter kag ni Celia. Sang isa ka bes. Ginupod ko siya sa ospital. Ay, nakaibalo na ako kung sinong dapat ko nga patihan. Kagod anong dapat ko nga buhaton. Sundon ko ang mga ginhambal ni Teresa sa akon. Ibalik ko na ang tanan nga ginhandom ko nga maangkon. Patawad, Peter. Apang kinahanglan buhaton ko ini para sa pamilya naton. Peter, dali lang anay ako sa kwarto, ha. Mapahuway anay ako. Sige ka. Paigda ka lang diri, ha. Kay bantayan ko ikaw. Gustuhan man nga wala si Noy-Noy. Wala ko sang tulutan nawon. Kay gidalasan ni Chay Saling sa ospital. Si Celia naman, nagapapauli panak. Ay, hindi man kinahanglan nga bantayan mo ako. May mo ka nga makapangin-hangin sa gwa. Hindi na ako maglakat. Ay, hindi ka magkabalaka.
Naangpan ko ikaw. Pero sa subong, gusto ko anay nga mag-isahanon. Ate, sige. Dito lang ako sa salas, ha? Ato na siya. Mabangon ako ah. Kagkuhaon kong itong nga bag sa kabinet. Ari, ang itob ng bag nga ini, ang naghatag sang katumanan sa mga handom ko sa kabuhi. Apang paano ko inibalik sa tag-iya? Kaya wala man ako makahibalo kung sino siya. Ba? Ano ining ari sa kilid sang bag? Do bago ko lang natalopangdan ini ha? May giha diri sa kilid? Ano ba lang ari diri? Abi, tilawan ko nga kuuton. Ay, do gamay nga bulsa? Kag may nahikapan ako? Kuhaon ko. Card? ID card? Ay, basi kung iya inisang tag-iya sang bag. Ay, maayo. Mas madali ang akon buhaton. Sa iya ako masugod ah. Pangitaon ko siya, kag ibalik ang bag. Pati ng unod nga kwarta, sang napulot ko ini. Kag kung mag-atubangay na kami, kung tani, mapatawad lang niya ako sa sala nga nabuhat ko. Kag tungod hindi ako makagwa diri sa balay, nga di kaupod si Peter. Ang abogado na lang namo ng suguon ko, nga magpangita sa tag-iya sang ID card nga ini. Si Don Rosal. Bah, nag-text sa akon si attorney. Basahon ko mensahe niya. Uy, salamat. Nakita na niya ko no si Don Rosal. Apang hindi maayo ko nung pag-atubangay nila. Akig siya ko no katama. Mabalos ako ah. Hambalon ko si attorney kung pwede ko nga masugilanon si Mr. Rosal. Kaisog man sang buot mga makikambal sa ako, no? Matapos mga gubo ng kabuhi ko, nadula ang tanan sa akon. Ikaw, dumanggaranon ka naging katama? Tugod ba kasarang ka na subong sa pagkuha sa abogado? Kulang inigin balik mga kwarta sa akon. Dublihi ini. Hindi gani, i-triple mo. Patawara ako. Nagkaibalo ako. Ngayon ito man ang mga rason kung nga ibalik ko sa imong tanan nga nadula sa imo. Apang handa ako nga bayaran ang sala ko. Kung gusto mo, dugangan ko ang kwarta. Sige, sugot ako. Ilabi na kung dako ang mabulig. Agon mangin maayo liwat ang kabuhi, naging guba ako. Kahapos malang galing sa imo hambalon. Apang hindi ko paghihapon ikaw mapatawad. Tandaan mo, hindi kwartang solusyon sa tanan nga bagay. Ginasulit ko. Patawad. Si attorney na lang ang mahikot sang tanan.
Gusto si Mr. Rosal. Hindi kwartang solusyon sa tanan nga bagay. Pareho sang sitwasyon ko subong. Madamo matuod ako sang kwarta. Apang hindi sini maprotektahan ng pamilya ko. Madamo ako sang kwarta nga ibayad sa ospital. Apang tubtub subong. Dola ta gihapon nga upa ng akon anak. Natapos ko na himo. Ano ka dapat ko nga buhaton? Wala na sa ako ng bag. Kagang kwarta nga unod sinisad to. Nailisan ko ng tag-iya. Ay kaduwa naman nga buluhaton. Ang mga ginapaasikaso ko kay attorney. Ang maay pa, tawgan ko siya. Okay na ba lang tanan nga papeles, attorney? Oo, Hilda. Apang, paano mo ini mapapirmahan kay Peter? Ako nang bahala. Ba, si Peter. Pwede na siya nga pagkaon. Attorney, sige na. Salamat, bye. Hilda, simrang kambal mo, ha? Aray ka, ha? Ay, si Ami Nakadumdum ka pa bala sa iya? Ami? Ang kaupod ko bala sadto sa obra. Atong mataas bala kag mistisa. Oo na. Nakadumdum ako sa iya. Kamusta na siya? Wala sang ginbago para wakal gihapon. Nga gindal ano pa ako sang pagkaon diri. Sa idalom na lang ako Madungan kita kaon. Hindi kasi ni? Breakfast in bed? Gusto. Pero mas gusto ko ang breakfast sa garden. Kaupo ng bana ko. Daw, gusto ko ina. Okay. Dito kita makaon sa garden. Kung inang gusto mo. Hello, attorney. Kamusta na? Napadala ko na ang mga papilis, Hilda. Salamat. Sige. Bye. Madali lang, Hilda. Nga, attorney. Sigurado ka gid ba na nga buhaton mo ini? Madula ang tanan sa imo. Base maghinursol ka. Sigurado ako katama, attorney. Kag hindi ko paghinulsulan ang buhaton ko nga ini. Kamusta na ayhan sila sa balay? Uy, pila ka adlaw na nga diri kami nagatinir ni Noy sa ospital. Kag wala kami nagapulo pa uli. Kay nahadlok ako. Sugod sang jutayan na disgrasya ang bata. Daw nadulaan na ako sang salig kay Hilda. Hamak mo nga hiluan niya ang iya anak. Ay, daw wala siya sa iya kaugalingon nga pinsar. Kag nahadlok gid ako. Nga mabutang sa katalagman ang iya anak. Kung magpabilin pa kami dito. Gani bahala na. Bahala na nga nagahilab permi ang akon sulok-sulok. Kung makapanimaho ako sang bulong. Basta, luwas lang ang kabuhi na mo ni Noy.
Hindi ako mapahamtang. Gusto ko nga magtindog, ka magpakadtog pakari. Apang kinahanglan punggan kong kaugalingon ko. Kibasi kung makita ako ni Celia. Kagtawgan naman niya si Peter. Kami lang nga duwa ni Celia ang ari sa balay subong. Kay si Chay Saling. Ato sa ospital, kaupod si Noy Noy. Ginakulbaan si Chay Saling eh. Kag wala na siya sang salig sa akon. Kadga pasalamat ako nga palangga niya ang akon mga anak. Kag si Peter naman, ato sa site, sa ginapatukod namon nga kabuhian. Ma'am Hilda, package for you. Ma'am, may package ka kuno? Ako na lang magwa, Celia. Total, akon man ina. Ate, oo ma'am ah. Magwa na ako. Amo na ining ginapaabot ko. Halin kay attorney. Amo ining kasulatan sa diin. Nabutang diri ang tanan namon nga manggad kag pagkabutang. I-donate ko sa ahensya sa diin. Nagabulig sa mga pigado. Kinahanglan makabalik ang tanan. Sa bisan ano lang ang paagi. Wala ko sang labot kung magbalik kami sa daan namon nga pangabuhi. Oh, Hilda ga? Ano ina? Kwan. Mga papeles inihangin padala ni attorney. For signature ko na naton ini nga duha. Nakapirma na ako. Ikaw na lang ang wala. Bayad sa ano ina, Ang pagpataas sa sweldo sa aton mga empleyado, Nabasa mo na ba ini? Aba, oo. Kag okay man. Ari, Pirmahin na lang diri, Sige. Abing ballpen. Magabian sa dagrinyo sa pagkumati ang magabatahong sumukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall #1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako gali si Tito Alejado sang Barangay Bata Polo Kamunsel. Nagpasalamat gid ako sa Bombo Radio kay nagdala ko di sang radyo nga hindi maliso ginlansang sa isa lang ka istasyon. Tigin bayluhan nila sang radyo nga may LED light kag may chargeable pa. Amo ini ang radyo nga akon ginpaislan nga naka-fix lang sa isa ka dial. Ti mayo kay naislan nila diya sang damo nga may pilian ka na. Pero nami gid ang sa Bombo Radio. Ang ini nga radyo ni may ginahatag lang ni sa amon kay may nag-agi da. Ti amo lang pamatian ti way ka na istasyon nga mapamatian, fixed dial gilang. Nagapasalamat gid ako kay nabayluhan ang akon nga radyo. Kay kun isa lang ka istasyon ang pamatian ko daw ay nako sang pilian ni iban. So mas bintaha gid nga damo pilian mo. Pero labi na gid ang sa Bombo Radio kay mga balita kag kuan panami gid pamatian kay do siguro gid. Ti amo gid na ang akon ginapasalamat sa Bombo Radio. Ang isa ka libo ni na ini nga bagay kay tungod nga pandemic subong. Ibakal ko man sang akon nga maintenance kag iban ibakal ko man sang sudan ka bugas. Kay ako ga isa lang ako ka drive ga ulo extra lang ako hindi man pel maminti ang akon nga biyahe ulo extra man sa isa semana kadua man lang ka bisis ti dako na ini nga bagay ang isa ka libo nga ginatag sa akon ti gusto ko makapamati sa Bombo Radio kay ang mga balita nila sigurado gid ang ilang nga balita basta radio Bombo number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Idnal Magsaon, taga Sonpor, Itarisay City. Nakadaog sang 500 piso nga kag sa kabaldi nga premium award 650 pesos. Salamat kid ako sa Bombo Radio. Ang Bombo Radio Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization. Siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love
Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysay ni Geraldine, ngayaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. May duha kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. I know Ako nga dulong si ni ma'am? Oo. Kay basi ko may liwaton siya dira. Wala sang may matype dito eh. Amo bala? Di, dulong ko ini sa ila balay, ma'am? Ay, hindi. Ato siya dito sa iya kondo. Dito mo kuno ini idulong ang iya mga papeles. Apang, hindi ako makatultul, ma'am. Hindi ka magkabalaka. Ipadulong ko ikaw sa service naton. Subong na bala ako malakat? Oo. O, sige na. Kay nagahulat na dito sa imo ang driver nga si Emilio. Ibilin ko bala ikaw dito? Ambot wala ako makahibalo. Mahibala lang nato ina karon Amo matod. Ining si Emilio. Isa man ini sa nagapalupad sa sugilanon sa akon. Apang wala ko ginasapaka. Pareho man sa ginahimo ko sa iban nga nagapangaluyag sa akon sa opisina.
Sige na, Emilio. Ibili na lang si Gerard. Kaya madamo pa kami sa buluhaton. Ate, sige sir. Mauna na lang ako. Jer? Sige Salamat Wala sang anuman Dali ka. Magsulod ka. Oo. Ay, ari galing mga papilis nga ginpadulong mo, sir, oh. Salamat, Abe. Ibutang ko na inidiri sa sofa, ha? Break time, subong. Gani ka. Mamerinda na kita. Pero... Dali na. Dito kita sa komedor. Dali ka. Sige na, magkaon ka na. Ate, sige Gusto mo spaghetti? Hindi Kabugat sinasatsyal mo. Okay na ako sini, sir. Okay na ako sa burger. Nagaparidyos ka bala? Wala Kwan. Gusto ko gani nga magdako ang lawas ko mo. Ba? Ay, sir. Sorry gali kahapon, Nataasan ko ikaw sang tingog ko. Wala na ito, Nakalimtan ko na ito. Nga nagyom ka, Wala. May nadumduman lang ako. Ay, sa din ang restaurant mo, sir? Ato, ang portahan niya na sa punta. Sige. Excuse me. Ay, hala! Nahigkoan ang salog sang banyo. Nagpabili ng agis ang sapatos ko. Kuhaan kong kabo, Bubuan ko sang tubig ang salog. Hala! Ang gripo. Naputos ini sa puti nga tela. Kagula ako sang makuhaan sang tubig. Tela nga ini sa gripo, Ari na. Hindi! Nagpusot ang tubig! Kakatudos ang guwa diri sa gripo! Hala! Naglapta sa salog ang basa! Ay! Paano ko ini pa ang taton man? Kabuang gid sa ako na! Ay, Diyos ko! Nagbaha na diri sa banyo! Kagbasa ng bayo ko! Jer! Buksan kong portahan sang banyo. Ay, sir, sorry Wala ako makahibalo nga guba galing gripo. It's okay. Nalipad man ako maghambal sa imo. Ilagkad daw nga gubay na Ay, anay ka. Kay ihugot ko liwat ang kamisita sa nahigot diri, Anay ka. Hala. Sir, nabasa ka na, Makuha ka sang plastic dito sa kusina, Magpangita ka na lang dito. Dali lang. Oo, sir.
Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Salamat. Natapos kid man naton. Jutay na lang tulo-tulo sang tubig nga nagaling sa gripo. Hala. Ang iya ito nga t-shirt. Nagtapik na gid sa lawas niya, oh. Kay basa ini.
Kag makita gid ang matibsol niya nga muscles. Hala? Ako man kali? Ang akon kinasuksok. Nagpilit man sa lawas ko. Kag kung tulokon, duwala na ako sang bayo. Ang buhok mo, nagtabo na sa nawong mo. Madali lang, kaya payon ko. Isabit ko si mo dulunggan, ha? Jer. Kinakos niya ako sa ukot. Kag mabatyagan kong init nga nagdalagan sa bilog kong lawas. Sanjo, anong kinabuhat mo man? We're making love, honey. No. Hindi ako makapalo sa kahugot sang hakos niya sa akon. Sanjo, ano ka ba naman? Puy na ako. Lalaki man ako nga kasubong mo. Hindi. Babae ka. Babae ka kung magduot ang panit mo sa lawas ka. Ilabi na kung ginahapulas kong imo lawas kag tukang. Hindi matuod, ina. Wala nagabutig ang lawas mo, Gerard. Gusto mo ba nga mapati ako? Nga wala mo nabatyagan ang kainit? Ang kainit sa mga halo ko sa itong ginsalo ko ikaw? Nabatyagan kong pagpalanginit sa lawas mo? Nabatyagan ko, Gerard? Wala ako sa nadumduman. Wala? Wala mo, dapat ko galing nga ipahanumdum sa iyo. Kinalo ka naman niya ako sa bibig. Kag daw nagustuhan kong kinabuhat niya. Ginkuha niya ang iyang mga butkon nga nagahako sa akon. Kinauba niya ang iyabayo. Kagara, wala na sang hapin ang lawas niya. Karika, ubaw na ito ng basak mong babae. Hindi ka magpalayo, Jer. Sanjo, hindi. Hindi ni dapat ka matabo. Gani palihog, ha? Permahin ang papilis. Kag ipakuha na lang diri sa driver mo, ha? Pero, kinahanglan ko na nga magpauli. Sanjo, please. Hindi ka na magpalapit sa ako, nay. Masinggit ko karon. Okay. Sorry na. Abang, hindi ako makaibalo. Kung nga hindi ko makontrol ang kaugalingon ko, kung ikaw ang katubang ko. Ginabuhay mong tanan sa akon, pati ang akon kalag. Daw gusto ko ihambal sa iya. Nga amo man silang nabatyagan ko sa ginabuhat niya sa akon. Apang kinahanglan nga punggan kong kagulingon ko. Tungod na kahibalo ako. Nga ako man gihapon ang makaluluoy sa uli. Sanjo, gusto ko na nga mag-ilis, ha? Ugaling wala kasi masuksok na rin nga bayo ko. Kaya hindi magkaigo sa imong dalag ko nga shorts kung kamisita ko. Ginatugnawan ako. Ay, gusto gani. Magsuksok ka lang na isang shorts ko kag kamisita. Kaya makatula ako diri sa mall. Baklan ko ikaw sang suksokon mo pa uli. Ate, sige, Salamat, Gid. Ata, dali sa kwarto ko. Kwan. Masuksok lang anay ako sang bayo, Ay, sorry gali, Sa diin si Sanjo? Ma'am, wala siya nag-report.
wala siya nag-report? Oo, ma'am. Malain ko nung pamatsyag niya. Nagpanawag siya diri, kag nagpahibalo. Ato siya sa iya kondo, ma'am. Nagapahuway. Ang sekretary niya, diin? Nga wala ini sa pwesto niya? Nagkadto siya dito kay sir. Nagdulong sa mga papeles na pilirmahan ni sir, ma'am. Ano? Shit ka, Sanjo! Shit ka! Makita gid ninyo. Anong ginabuhat mo diri nga babae ka? Sa din si Sanjo? Naglakat siya, ma'am. May ginbakal. Nga mo sinang ginasuksok mo? Bayo ina ni Sanjo? Kuanabi, mami. Nagguba ang gripo sa CR. Kag pareho kami nga nabasa ni Sanjo. Sangging kaayo namon ang gripo. Sinong siling mo? Sinong siling mo nagbulig sa imo? Si Sanjo, ma'am. Wala ka sang huyo? Sanjo lang panawag mo sa boss mo? Ma'am! Ang buko! Hindi pagbutunga! Ginasakitan ako! Masakit kagid sa akon! Kung hindi mo pag-untatan ang pagpaikrat sa nobyo ko! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Geraldine, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday, Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo!
kabala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako gali si Tito Alejado sang Barangay Bata Polo Kamunsel. Nagpasalamat gid ako sa Bombo Radio kay nagdala ko di sang radyo nga hindi maliso ginlansang sa isa lang ka istasyon. Tingin bayluhan nila sang radyo nga may LED light kag may chargeable pa. Amo ini ang radyo nga akon ginpaislan nga naka-fix lang sa isa ka dial. Ti mayo kay naislan nila diya sang damo nga may pilian ka na. Pero nami gid ang sa Bombo Radio. Ang ini nga radyo ni may ginahatag lang ini sa amon kay may nag-agi da. Ti amo lang pamatian ti way kana istasyon nga pamatian fix dial gilang nagapasalamat gid ako kay nabayluhan ang akon nga radyo kay kun isa lang kay istasyon ang pamatian ko daw ay nako sang pilian ni iban to mas bintaha gid nga damo pilian mo to labi na gid ang sa Bombo Radio kay mga balita kag kuan panami gid pamatian kay do siguro gid ti amo gid na ang akon ginapasalamat sa Bombo Radio. Ang isa ka libo ni na ini nga bagay kay tungod nga pandemic subong ibakal ko man sang akon nga maintenance kag ang iban ibakal ko man sang sudan ka bugas kay ako ga isa lang ko ka drive ga ulo extra lang ako hindi man tal maminti ang akon nga biyahe ulo extra lang sa isa semana kadua man lang ka bisis ti dako na ini nga bagay ang isa ka libo nga ginatag sa akon ti gusto ko makapamati sa Bombo Radio kay ang mga balita nila sigurado gid ang ilang nga balita basta 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Nagapat
Perti ka bala nga hindi ko siya malutsan sa buta nga ina? Remar, patay na si Mamerto. Kag siyang akon ipasibangod nga iya gusto ang magsulod sa kumbento si Alona. Kag iya man gusto nga ibilin ko sa terminal sang bus si Alona nga wala sang bisan inogpliti. Jutay lang nga luha, Remar. Jutay nga luha. Amo lang inang akon ikapital. Kag mapati si Alona, sang tanan nga gusto ko nga patihan niya. Kag makapangabuhi na ako sang komportable nga kabuhi nga gusto ko. Kag ikaw? Diin ka, Remar. Didto ka na lang mapaatsoy sa anak ni Mrs. Adobo. Adobo? Boy, hindi Adobo ang apelyido. Amo inang gusto kong itawag sa iya. Paborito niyang adobo eh. Kag daw sa mabatian ko pa ang pagtamsak sang iya baba kung nagakaon siya sina. Kag abi mo, nakita kong imo ginabuhat kung magkadto sila diri. Kaupod sang iya anak nga si Barbie. Nakita kong inyo nga body language nga duha. Hindi ako bulag, Remar. Apang nakahibalo ako nga wala sang iloy nga maluyag nga makapamanang ila anak sang lalaki nga pareho sa imo. At tubangan na lang ang kamatuuran, Remar. Masunod ka sa akon gusto? O kon, hindi ka makatilaw sang kwarta ni Mamerto. Ramona, inang... Nga ahaw, anong gusto mo haw? Isa ka love letter. Love letter? Ramona, sa ano madulas ang love letter sa aton banas ang imo anak? Ha? Pwede man naton ina masiling nga poison love letter? Anika. Ano kaya balang gusto mo matabo, ha? Kahapon sa hotel, ginhambalan mo ako nga magkadto diri. Kay isugid mo sa akon ang aton buhaton. Apang wala ka man sang ginhimo, kundi magsugid parte sa imo kaugalingon. Ano gid balang gusto mo matabo? Hindi bala mo inang ang gusto mo nga hambalan? Sugiri ako, ano gid ina, ha? Ihambal ang buot mo silingon. Kay kung hindi, mahalin na ako. Kung nagailit ang ulo mo, wala ako sang labot, Remara. Kagong parte sa imo paghalin, buhata. Ina kun mabuhat mo. Animal. Na-corner naman niya ako sa iya kwarta. Hindi ako makalin kay Manti. Gusto ko man makakwarta mo. Apag hindi. Hindi ako magpabilin sa mo sininga sitwasyon. Hindi ako magpabilin tubtob sa no. Animal ka, Ramona, animal ka. Pero sige lang. Ramona, my dear. Sa ano mahimo sang isa ka love letter nga mapahalin si Aluna sa iya ginaserbisyuan nga ama, ha? Sa ano? Sugiri ako. Wala ako naghahandom nga maghalin si Alona dito. Bangod, makapadugang inasang aton nga problema. Ang luyag ko nga matabo, patyon naton siya. Ano? Patyon siya? Para sa ano? Ha? Para sa kaayuhan. Para sa imo. Hatagan ko ikaw sang jutay nga tion. Agod nga mahangpan mo nga ang aton buhaton para sa imo kaayuhan. Kung patay ni si Alona,
Wala na sang ano nga sablag sa aton pagkamol sang iya nga palanoblion. Kag pagkatapos, makapakasal na kita nga wala sang hasal. Inakon, gusto ko pa ikaw. Pero Ramona, basi kung delikado ina. Mahimo bala ina nga hindi kita mabuko? Oo, mahimo. Mahimo, Rimar. May paagi nga hindi kita mabuko. May paagi ako nga hindi kita maduha-duhaan nga amo ang nagpatay sa iya. Maipakita ako sa imo, Remar. Madali lang, ha? Kuhaon ko sa akon bulsa. Uy, ano ina? Butilya ina? Maging kuha sa nga butilya sa iya bulsa? Ari, tanawa ini. Isa ini ka jutay nga botelya. Isa ini ka oxide nga ginapanag-iyahan ni Mamerto sang pribado. Ginpakita niya ini sa akon pagkatapos ang amon kasal. Siling ni Mamerto, tama sini ka delikado. Gani ginatago niya ini sa iya opisina nga siya lang ang nakahibalo kag siya lang ang nagauyat sang yabi. Sa diin bala niya ina ginagamit? Ginagamit niya ina. Agod nga mag-eksperimento sang sari-sari nga kolor para sa iya produkto nga himo sa enamel. Ginkuha ko ina sa iya opisina sang nagligad lang simana. Base kung may mangita sina? Suno sa tao nga among ginatugyan na ni Mamerto sang tanan, wala siya makahibalo kung ano ang ginatago ni Mamerto sa iya opisina. Ginalakpermi ni Mamerto ang iya opisina eh. Ginagwardyahan niya inisang maayo. Nakita bala niya ina sang ginkuha mong butilya nga ina? Wala. Ikaw lang kag ako ang nakahibalo sang butang nga iniremar. Ramona, kung makatalagam ang butang nga ina, nga ginatago niya ina? Wala ako makahibalo. Basta ginahimo niya ina. Para gid bala sa ano ina? Magulat ka. Maipakita ako sa imo. May ginakuha naman siya nga butilya? Ari. Ari Rimar. Isa ini ka jutay nga butilya. Kag may unod nga maputi nga powder. Kag may nasulat nga thallium. Wala pa akong makabati sina. Hindi ina makatilingala. Nakahibalo ako nga wala sang bisan sino nga may ari sini. Kag suno kay Mamerto, nakuha niya ini sa isa ka chemist sa London. Ginrekomendar ini sa iya. Agod nga buhaton ini nga lugom o kon pinta. Apang ginpaandaman man niya si Mamerto nga tama sini ka makatalagam. Mahimo sini nga ma-absorb ang mucous membrane sa baba. Ini nga oxide, wala sang baho, wala sang kolor. Kag wala sang sabor. Amo ini ang labing makatalagam. Ining metal nga ini. Kag sa tion nga makasulod ini sa lawas ang tawo. Ina nga tawo,
mapatay sa sulod sang 24 oras. Wow! Grabe gali nga pagkahilo, ina. Wow! Apang sa ano mo ina mapainom sa iya? Ha? Husto ka. Hindi mahimo nga akong mahatag sini sa iya. Ang mahimo sina, ikaw, Remar. Ako? Ano nga ako? Hindi mahimo nga akong mahatag sina sa iya. Ang... Kay balo ako hindi siya magbaton sang bisan ano nga halin sa ako ni. Husto! Matuod din na. Hindi magbaton si Aluna kung ipainom mo ini sa iya sa kalalangan sang kutsara. Hindi mo magbuhaton, ina. Ihatag mo ini sa iya sa kalalangan sang love letter nga ginasiling ko. Kag ang thallium, nagakatunaw sa tubig. Kag ang tubig, ipinta mo ina sa bisan ano nga butang. Kag ang tubig, ma-evaporate. Apang ang toxic nga powder, mabilin. Kag kung mauyatan ang amo nga butang sang tawo, nga wala pa masunog ang oxide, ina nga tawo, mapatay. Gani ang buhaton mo, Remar. I-mix mo ang powder sa tubig. Kag huluman dira ang papel nga amo ang buhaton mo nga love letter. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio